Mga ka-K5, wasak ang bumper sang Mitsubishi Mirage matapos iniya nga nakabunggo sa 10-wheeler nga truck direya sa may circumferential road nga sakop sa Barangay Takas sa distrito sang Haro pasado alas 4 sang kaagahon Enero 27 mga ka-K5. Ginkilala ang napatay nga sanday Kim Joseph Sumagyo, 22 anyos, kag tumandok sang Santa Barbara, kag si Rezaline Anakan, 24 anyos, estudyante sang Iloilo Science and Technology Main Campus sa kurso nga Education kag residente sa Barangay Cayos, Dumangas. Ginkilala naman ang driver sang truck nga si Freddy Serios, residente sa Barangay Katabla, Talisay City, Negros Occidental, nga ma-deliver kuntani sang plywood nga pagadalon sa distrito sang Molo kag gikan naman sa syudad sang Bacolod. Nahibaluan nga gikan sa dalan sang Barangay Lanit ang truck kag nagliko sa circumferential nga sakop na sa Barangay Takas. Panghinali lang nag-overtake ang Mirage sa ginasundan sini nga pick-up kag madasig ang pagpadalagan rason sang head-on collision. Kitaan man mga ka-K5 ang sitwasyon sa sulod sang salakyan kung sa diin makita naton nga naglupok pa ang airbag pero may mga tinulo sang dugo kay bangod ni mga ka-K5 nga nakaangkon sang patal nga pilas ang iban nga pasahero kag according sa aton nga kapulisan nga ang mga pasahero mga ka-K5 halin sa isa ka bar sa ICC Gaisano sa distrito sang Mandurriao kung sa diin kung may baluan nga sang Enero 26 nagselebrar kita diriya sa syudad sang Iloilo sang Dinagyang Festival mga ka-K5. Samtang nagapanindugan naman si Serios nga mahina ang pagpadalagan sini bangod mabugat ang iya karga nga plywood. Kag bangod ya sa mabaskog nga impact mga ka-K5 nagsaka pa sa gutter ang 10-wheeler nga truck dito ya sa tubang mismo sang strong lead kag bangod nga wala na manihar maayos sang driver ang iya nga manibela sang truck amo ni nga diri siya nagdiretso sa nawala nga bahin sang dalan kag nagsarurot diri sa sulod sang Kakugnan mga ka-K5 kung sa diin na arado pa sini ang railings nga ginbutang sang Iloilo City Government diriya sa higad sang dalan mga ka-K5. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.